Bombo Business News. Nagapangita sa dugang nga paagi ang Department of Agriculture kun DA agud mapunggan ang mga sakit nga mo nangin balagag o kun nangin balabag sa industriya sang saging diri sa Pilipinas. Suno kay Agriculture Undersecretary Philip Young, isa sa ila gidatutukan subong amo ang pagbulig sa mga mangunguma sa saging nga naapektuhan sang Panama disease nga yara na sa industriya sa sulod sang halos duha ka dekada. Ginpahayag ni Yusek Young nga bangod sini nagnubo ang pwesto sang Pilipinas sang 2024 halin sa ikaduha nga panubo o kung ikaduha nga pwesto panubo sa ikaapat bilang pinakadako nga exporter sang saging sa kalibutan. Agud masulbari ni nagaplano ang DA nga magkoordinar sa isa ka kompanya nga nakabase sa Singapore para sa trial sang bagong nga teknolohiya nga mahimo makabulig sa pagtapna sang sakit sa saging. Ginalauman nga mapirmahan ang Memorandum of Understanding o kun MOU sini nga bulan. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ini nga exchange rate yan basa sa closing transactions ng Bankers Association of the Philippines sa BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sa hapon. Maga-resume ang transaksyon umpisa alas 9 subong nga aga. 61 pesos and 44 centavos baylos ang US dollar, 7 pesos and 84 centavos ang Hong Kong dollar, 47 pesos and 62 centavos ang Singapore dollar, 16 pesos and 38 centavos ang Saudi Rial kag 70 pesos and 42 centavos baylos ang euro.